dumanan pa kag to pili sa si Gabriel kag si Ian yan to Pablo kag si Elio kag si Abatar si Toto kag Edison wala ko kabalo kung sino ang ngalan nila wala ko kabalo basta kay nakilala ko ang mga tsura nila galing kay pagdating sa kontra nag-atras sila tanan ako isa bilin galing nagbato ko sila kaluluoy ko kag ako nabunan sa tsura wala ko kabalo kag ako ang na-hospital galing kay wala ko na kabalo kung diin sila galing ako na-hospital galing wala ko kabalo kung sino ang nagbuno galing kay wala ko kabalo kung sino ang nagbuno sa akin wala ko kabalo nga wala ko gali kabalo kung wala ko na kabalo kung sino nagpapuli sa akin naabdan ko nila sa simento nga may buno kasatiyan kag sa tsura ang akon nakita lang ang buto kapulis nga nga nagsiminto sa karsada kag akon nga nakita ang buli kasikyo nga nagatuwad-tuwad sa kuntura ang akon nga nakita ang buli ni Sani kag wala ko nakita ang tsura ni Yan Yan ni Gabriel Ilio kag nito Pablo ni Abatar wala ko nakita ang tsura kung paano kong gibuno ko nila wala kid ko nakabalo kay ang akon lang nakita gibuno ko sa hita wala Gagal. Ya, lu atang bet.